Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magparihuman sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Gingapos mo ko din sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack, balaan! Isa man kapamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamong. Luyag ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang Alpha. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
Say nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Kagkaron, sa kasugpon sang ikaduwa nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ari Jack, kompleto ka detalye parte sa inyo mga target. Mga bata magalini mo, Tessa. Oo, para mga tig-anay na. Damo na kaso nga nahimo halin sang minor di edad pa sila. Tun isang maayo. Kabisara ang mga itsura nila. Kung kumpirmado lang nga ara sila sa lugar nga nabutang sa address gini, mahapos lang sila iguon mo, Tessa. Gusto ka? Parte ka hapos ikuan. Parte ka simple nga obra. Daw nagahimos ka lang sang sagbot nga nagalapta sa palibot sa imo balay. Siya daw kahapos nga obra ikumparar sa trabaho mo sang una, Jack. Di ka mo diretso sa Iloilo mo, Tessa. Sinuri na ang bahala sa inyo. Siya ang masugat sa inyo sa pantalan. Sino sinuli? Tawa ko sa Iloilo. Caretaker sang ako mga safe house sa Iloilo. Sige. Preparar na ka mo, Jack. Istorya ang mga tao mo. Ang mga kaupod mo. Last trip nga biyahe sang barko ang inyo sakyan pa Iloilo. Yes, sir. Okay, sir. May target kami sa lugar nga ginasiling mo. Pero ipaiway ay na namon? Yes, sir. Okay, sir. Sige. Sige, sir. Thank you. Bye. May grupo kuno karon nga umaperitir sa Iloilo. Hindi ko kilala. Pero trupa man kuno. Amo na siguro ini ang ginasiling ni sir. Masugod na ang madugoon nga away kontra droga. Wala na dakpanay. Pinatyanay na lang. Bahala na. Ang importante, may mga mahimo nga tikang para maaway ang iligal nga droga. Tugod grabe na gid ang halit nga natugas sini sa sosyedad.
Ano, Jack? Ara na ka mo sa safe house? Oo, Montesa. Ari na kami din. Good. Kompleto na ang mga galamito ninyo, Jack. 3 ka motor, kag 1 ka panel. Ari na din. Nakita ko. Jack, 3 lang ka oras ang operasyon ninyo, ha? Matapos man kag sa hindi, pull out ka mo sa area. Oo, Montesa. Ano oras masugod ang operasyon naman? 10:00. Wa ka mo alauna. Kung hindi ninyo sila makuha, pwede man ninyo sila balikan dason nga adlaw. O kung dason nga gabi. Oo. Pero kung makuha man lang ninyo sila, kuha agad para magbilib sa aton ang mga nagkontrata sa aton. Tinguha na mo, Montesa. Good. Sige, good luck sa lakat ninyo karon, Jack. Ang cellphone mo, ha? Bulubat yagagid. Pasigulpi lang ako manawag sa imo. Oo, Montesa. Bugoy, ikaw drive sa motor. Mangkas ko sa imo. Oo, Jack. Bugoy, dito ka sa isa ka motor. Sinuling madrive. Oo, Jack. Cardo, Isabel, dito ka mo sa isa ka motor. Sarge, ikaw sa panel. Upod ka mo ni Tomas. Oo, Jack, tawagan na lang kita ko nalagin man Oo. Sige, malakap na kita. Sudlong tang lugar. Nanawag ng kontak. At ako dito subong sa area ang isa sa target, ha. Nagasuyop gi kuno sila subong. Dali na ka mo. Hustuhan na ilakat. Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon.
aksyon, aksyon radyo. Bakolod man sa gihapon, madayon aksyon radyo. Bakolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Hello? Ari na kami sa area. Ha? Tapos na sila suyo? Din sila subong. Antes magtaklat sa taytay? Ara na sila gatambay? Sa igad sang dalan? Sige, sige. Okay. Labayan nga namon. Magkita mo kami kung maglabay kami sa namtangan mo. Tatlo kami kamotor nga nagasunod. Sige, salamat. Sige, bye. Di ko dali na. Malakad na kita. Bugoy, Ismael, dali na ka mo. Sunod ka mo sa amon. O, Jack! Sige, nagkarad di ko. O, Jack! Yats, bitin man kayo ang nascore naman. Kawasta lang yan sa tutunlan ko. Wala gid kaigo ah. Ay, kalaan matsyag ko. Bitin kayo. Te, manuta kay pila man ang tong kwartata. Mangita ka damo kay kagamay sang kwartata. Yats, kalaan gid yan sa pamatsyag ko ah. Lakatabla sila ni Rodel basi kung makamanid na to. Wala man to kwarta si Rodel. Mangigo ta to eh. Damo to yung estudyante nga naglabay basi kung mamanihan ta to. Hold up naman. Ano pa? Ako lang to nalubong ang ginold up ninyo kagaginpatay. Kagaw. Mangigo ka naman imo yaman. Yung sungad mo kagaw. Di mo bla mo. Lakatabla. Kaga. Hey. Hala. May motor nga naglulog sa unano. Tsansa. Pasi skurer na. Adiyanta. Pasi kung makamani na bala sila. May nagdulog yun. May nagdulog. Skurer. Ito sa ano? O gani, skurer gid sila. Araw, nagaplapit na diyang duwa nga nanaog sa motor. Tol. Ulang kita na. Makuha ka mo. May aray kung makuha ka mo. Mayong plaster subong. Ati Mayo, mas kurtan niya ko. Ito pila. Kuhaan namon ka mo. 45, tol. Pila? 45. Ikaw si Richino. Ikaw, no? Mayo ka kuno yan mag-score? Ako? Oo. Dala niya. Kay kuhaan ka namon. Aryo? Hey! Ano naman? May armas ka. Ikaw ang scoreon ko, Richie. Ay, hindi. Animal! Din kaya! Bugoy! Siguruhan ninyo kapatay niya siya. Ate, o, Jack! Ikaw, buhay ka pa? Jack! Patay na siya! Ibilin ninyo karton nga may sulat sa tupad niya. O, Jack! Digoy, ibutang na sa tupad niya ang karton, kaya malakad kita. O, Jack! Ano na? Dali ka mo! Malakad na kita. Inasamtang ikaw nga target. Surod ka mo sa amon, Bugoy. Digoy, dali na.
Manasiga. Tinguhan ta nga makuha sila tanan subong nga gabi. Hello? Kumusta na? Ha? Duhag sila? Ara sila sa namatyan? Anong ginasuksok nila kabay? Kulang isa. Ang isa ya. Itong? Di kami magi. O, sige. Nagkakalong isa, ha? Anong kolor? O, sige. Hindi ka man malayo sa guhaan ng namatyan? O, sige. Okay na. Sige, salamat. Ulat tala kami dila. Malapit na lang kami. Sige, bye. Patiin sa Jack. Sa Bakaw. Timing din. Ugdanay ko na sa bunong duha ta ka-target. Ati ba yung Jack eh? Manasiga. Malahalo ng oras. Hello? Ha? Sa din? Sa haro? Patay? Ha? Duha? Kayo na pa? Magulang? Mga drug personality? O sige. Okay. Pamati-bati lang da sa balita. Sige. Salamat. Bye. May mga ginpamatay ko, no? Dito sa haro. Sa may taytay. Amo na siguro ato. Basi kun amo na ato ang gintimbre sa ako ni Sir. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat
madampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Mga abiyan, sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumanahan